Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian nyo na kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Duha ka mga congressional candidates hindi pabor sa pagpatukod sa ospital sa Bacolod sa debate serye sa DYHB. Asset sadto sa Kafgu, patay sa pagpaniro. Preschool kag elementary, nagbalik na sa face-to-face classes sa Apolinario Mabini Elementary School. Presyo sa karne sa baka, baboy kag manok, padayon ang pagsaka. Kag sa good vibes, 23 anyos ka amay ginalakat halin sa takuning pakato sa downtown adlaw-adlaw para maglibod sang Putulanson. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, presyo sang karne sang baboy, baka kag manok ang padayon nga nagasaka. Sa March 21 weekly monitoring nga report sa Provincial Veterinary Office kay Governor Eugenio Jose Lacson, ang San Carlos City, Talisay City kag Escalante City sa norte nga bahin sa probinsya kag Banwas ang hinigaran naman sa sur ang may pinakamahal nga presyo sang baboy. 300 pesos ang kilo sang baboy sa amo nga mga lugar. Kuniga average 6 pesos kag 9 sentimos ang ginsaka sa kada kilo sang baboy sa mga merkado sa Negros Occidental, kuni paanggid sa March 14 nga monitoring report. Ang karne naman sang baka naga-average sa 4 pesos kag 21 centavos ang saka sa kada kilo. Sa manok naman, ang syudad sang Victoria sa gihapon ang may pinakamahal nga saka nga na-monitor. Gikan sa 240 pesos ang kilo sadto sa nagliligad nga binulan, ini ang 260 pesos kada kilo karon. Kuni ga-average piso kag 7 sentimos ang ginsaka sa presyo sang kada kilo sang manok. Nagsaka man ang presyo sang kilo sang kanding sa 250 pesos nga average. Ang bilis sang itlog nagsaka man sa hindi magdubo 10 sentimos. Ang saka sa presyo suno kay Dr. Renata Dicena, ang Provincial Veterinarian, tugas ang pagsaka man sa bilis sang feeds kag sunod-sunod nga saka sa presyo sang produkto petrolyo. Sa number 9, sa Sabado liwat naman nga iga sa ulog ang tuigang Earth R o kung napagpatay sa kuryente sa sulod sa isa ka oras para sa kay Mother Earth. Ang Provincial Capitol Building kag Laguna maga-switch off sang non-essential light sa Sabado, Marso 26, humalin las 8:30 tubtub las 9:30 sang gabi kag sa buwas, Huwebes, humalin las 12 tubtub ala 1 sang hapon. Ini ginanunsyo sa Provincial Environment Management Office. Kada tuig, pati ang mga dalagko nga mga mall sa Bacolod ang nagapakigbahin man sa Earth R. Ang Earth R movement ang isa ka oras nga event nga nagahaylo sa katawhan sa bilog nga kalibutan nga maghimo sang tikang para mapangapinan ang dunang manggad. Ginahaylo man ang publiko nga himuon ini sa ilang nga mga puloy-an. Sa number 8, soft opening sang Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary ang ginalantaw sa tunga-tunga sang bulan sang Abril. Ini ang ginpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kasunod sang abiso sang Tourism Office karon nga padayon pa ang repairs. Suno kay Lacson, sa soft opening nagakasayuran nga bukas ang Mambucal sa mga day activities lang anay kag wala pa sang overnight. Pero ipasiguro man nga ang padayon nga repair works ang hindi magdisturbo sa mga bisita. Isa sa mga plano sa Mambucal amo ang pag-agdaman sa mga branded coffee shops nga magbukas diri. Sarang naman mabisitahan kag magamit ang iban pagid nga amenities sa soft opening. Pero suno sa gobernador hindi pa makabukas ang hotel. Kinahanglan pa man nga maplastar ang personnel kag ang pagdumala sini. Suno kay Lacson, ang adjustment sa fees kag rates ang affordable. We will not accept yet overnight stays. So wala Holy Week niya overnight stay? Wala lang anay. No? We have to make sure that our electrical lightings are in place already. Bali sige pang repairs go. May harap pa. So even if we will have a soft opening, we will make sure that wherever there is a repair going on, it will not affect the movement of our visitors. Kung mag-full opening na ang hotel pwede na magamit?
Ang hotel, wala pa namon na istoryahan na, no? Sa number 7, mga vaccination centers sa mga commercial establishments ang tubtub na lamang sa Marso 31. Amat-amat na nga ginapangsaylo sa Bacolod City Emergency Operations Center ang mga vaccinators gagikan sa mga vaccination area sa mga commercial establishments pakadto sa mga kabarangayan. Sunod sa kay ang Executive Director sa EOC, kutob na lamang sa Marso 31 ang mga gintanan nga vaccination area sa mga mall, fast food chain, eskwelahan kag terminal sa Bacolod. Inibangod, may jutay na gidman ang nagakadto para magpabakuna. May 128% na nga vaccinated ang target population sa Bacolod. Sa Abril 1, magatala na sang duga nga mga mobile vaccination team ang EOC nga amo magakadto sa mga kabarangayan para mas mapabaskog ang vaccination program. Pero magapabilin naman ang mga mega vaccination centers sa SM City Bacolod kag Ayala Malls Capital Central. Medyo tayo lang tao. I-assign natin ang mga vaccinators sa mobile vaccination site centers natin like the Vaxis, kag ang iban i-augment sa dalagko ng mga malls. By April, wala na ng iban nga mga sa mga establishments. Kaya pa kay sige kami sa mga puro. Plus our City Health, plus ang aton yung mga regular nga mga ginakatuan sang aton vaccination bus. Sa number 6, madayon ang pagpanagtag sang probinsya sang cash assistance gikan sa National Housing Authority kung nalakip ini sa exemption sa COMELEC ban. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, sila ang nagpakig-angot na sa NHA para mapatud kung bala ang 94.6 million pesos nga cash assistance para sa naigo ni Baguio Odette sa probinsya ang nalakip sa exemption. Kung nadala man lang, magapaday ng pagpanagtag sini suno sa gobernador. Sa Marso 25 na, magasugod ang banning sang COMELEC. Wala makarelease ang assistance sa probinsya bangod nga wala pa makasubmit ang mga LGU sang master list nga nagasanto man sa damlag pa lista nga ilan na submit sa NHA. Suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, ginatinguhaan sa probinsya nga makakomply sa requirements ng national government, ilabi na nga may kabudlayan man ini kag wala man sang pagpabaya nga natabo sa bahin sang probinsya. Ang mga LGU suno sa iyang nangin masako man sa iban pagid nila nga compliance bahin sa pondo nga nag-abot gikan man sa national government bilang bulig sa Odette victims. Madasig man nga na-download ang pondo pero sa bahin man sang NHA may delay man labi na sa pag-abot sang MOA. Wala man sang show cause nga nabato ng probinsya ango sa natungdan nga pondo. Samtang may 67.1 million pesos nga programa ang DSWD sa idalom sang Disaster Response Management Division para sa 17,000 ka mga beneficiaries kung sa diin silang paghahatagan sang obra sa sulod sang napulo ka adlaw. Ban nga wala mo din. We're asking now from NHA if they are also exempted, covered by an exemption. Because if they tell us that they are, then we will proceed. Tanan ang efforts ara man towards sa pagbulig sa aton nga mga pagbulig no. So kung may ara kita jutay delay, I hope they understand it also, no. May administrative concerns kita kag again they have their own delays also in releasing the MOA, releasing the guidelines, and we are having problems complying especially with the master listing. Sa number 5, malapit sa 400,000 pesos kabalor sang shabu nakuha sa babast operation sa Barangay 30 sa Bacolod City. Arestado ang duha ka mga persona nga lunsay high-value target matapos makuhaan sang illegal nga droga sa buy-bust operation sa Barangay 30 sang kagabi. Ang mga ginakop amusan dahil Zenaida Samudio kag Erlinda Ubas. 15 ka sachet ng suspected shabu ang nakuha sa ilang nga nagabalor sang 374,000 pesos suno sa PNP. Kaso nga paglapas sa RA 9165 ang ipasaka batok sa ila. Sa number 4, anom ka mga persona lakip na duha ka mga menor de edad pilason matapos mabungguan sang jeep.
Pilason ang 6 ka mga persona lakip ng 1 ka 9 ka tuig nga bata matapos sila mabungguan sang jeep sa kilid sang dalan sa Barangay Zone 16 sa siyudad sang Talisay sang Lunes. Sa investigasyon sa nga PNP, nagadalagan lang sa highway ang jeep sang hinali sini bungguon ng mga biktima nga nagabakal sang fishball sa kilid sang dalan. Sunod sa PNP, nakainom ang driver nga gikan pa sa strike. Na-release naman ang driver matapos mag-lapse ang reglementary period. Sa number 3, sa Banwas ang Ibi Magalona, anay assets ang KAFGU patay sa pagpaniro. Patay 46 anyos nga mangunguma nga si Roger Libre matapos ginluthang sa wala pa makilalaan nga suspects sa barangay Kanlusong sa Banwas ang Ibi Magalona. Sunod sa PNP, nagapanguma lang si Libre sang siyang ginpalapitan sa 5 ka mga wala pa makilalaan nga persona kagintiro. Dugang pa sang pulis, anay assets ang KAFGU si Libre gani isa ini sa ilang ginatanaw nga motibo sa pagpatay sa iya. Sa number 2, limited face-to-face classes sa preschool kag sa elementary ang nagsugod na sa Apolinario Mabini Elementary School. 42 ka mga estudyante halin sa kindergarten, grade 1 tubtub grade 4 ang balik sa classroom para sa unang adlaw sa limited face-to-face classes sa Apolinario Mabini Elementary School sa Bacolod kainas ang aga. Nalipay kag nangin emosyonal ang pila ka mga manunudlo kag school staff nga natigayo nila nga nakita liwat ang mga estudyante makaligad ang 2 ka tuig. Epekto man sa COVID-19 pandemic. Kalabanan sa mga estudyante ang nakapabakuna kag iban nagpirma sang waiver para sa vaccination bilang requirement sa pagbalik sang face-to-face classes sa Bacolod. Fully vaccinated naman ang mga school personnel pati ang katapo sang ila panimalay. Istrikto man nga ginapatuman ang minimum health protocol sa buluthuan. Kinahanglan ng pagsuksok sang face mask, pag-check sang temperature kag paghugas sang kamot antes makasulod sa klase ang mga kabataan. Enjoy ka man? Nakabalik ka na sa buong klase? Yeah. Wow. Gano ka to sa school? Pasulod? Reading and learning. Reading and learning, reading and learning. But are you excited to go back tomorrow? Wow, sige. As teachers, we are excited to welcome our pupils. And the teachers, they are full smile nga pasulod sa mga bata nga nagahulat sila sa mga incoming na mga face-to-face classes. Doka ang sang teacher, as a teacher, sir, doka nalipay ka nga di ka chindi. Nga nag-amo kami ni man. After 2 years nagbalik sila and doka excited man kami nga makita sila liwat and to teach them again sa face-to-face nga platform. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Tatlo ka mga congressional candidates sa Bacolod nagatubangay sa debate serye sang RMN-DYHB. Duwa diri sa ila, hindi pabor sa pagpatukod sa ospital sa Bacolod City. Ma-report si Nico Delfin. Pagtukod sang hagna nga makabulig sa economic recovery, edukasyon kag ikayong lawas agin tagaan sabat na the incumbent Bacolod City Congressman Greg Gasataya. Businessman nga si Dan Atayde kag retired police officer Willie David sa ila pag-atubangay sa debate sang DYHB sa Ictus Bacolod Compound. May ara ka sang political will nga iduso ang ina nga mga piece or pieces of legislation nga bunga sa imo nga paginunanon sa imo sining mga constituents. I will be trading a what we call this a micro business system for the poor of the poorest. And we only have 1%. Yaga-yaga kan sila sa Bombay da. Well, basically mine is basically economic growth for Bacolod City that I will really help give jobs to the people. And number 2 actually is basically I have may araw ko sa dalipasoon para sa tao na mabuligid para sila tanan. Sa atubang sang external panelist, direkta man niya ginpabutyag sa mga kandidato ang ilang mangin prioridad. Diri kag ginsiling nanday Atayde kag David nga kung tagaan sang tsansa, luyag nila pamalabagan ang pagtukod sang ospital sa Bacolod. Layi parti sa ano ang pamatukan mo kung mag-congressman ka? Building additional hospitals in Bacolod City. Why? Because we are so many hospitals already.
So you have 8 big hospitals and state-of-the-art. We have 2 public hospitals. Of course, now basically also man hospital, but we have to really look in on basically on the hospitals that we have to really focus on and help on to be able to procure. And Congressman Greg Gasataya. Abortion for obvious reasons. Antes nagpamangkutanay ang mga congressional candidates, ila man ginpasundayag ang ila talento sa pagkanta kag pagsaot. Ko kayang buhay ko ngayon balat kayo. And soon I will be there to brighten up even your darkest night. Wala man nagpaulihing ila mga supporters nga nagdagsa sa kilid sang Dalan Lacson. Ang mga issue tuoy sa pagkambyo sang political group, korupsyon kag pandemic response ang ginsabatman sa mga kandidato sa naulihing nga face-off debate sang DYHB Debate Serye 2022. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, isa ka 23 anyos nga amay ang nagapanglakaton halin sa Barangay Takuling sa Bacolod padulong sa downtown area para mapaubos ang isa ka gatos nga putulanson. Iniyang iya nga pamaagi aguto mabuhi niya ang iya nga pamilya. May report si Romeo Subaldo. Siya si Jico Hilaga, 23 anyos. Adlaw-adlaw, amo sini ang ruta niya. Ginalakat niya halin sa Barangay Takuling, pakato sa downtown sa Bacolod, para mapaubos ang isa ka gatos nga putulanson nga iya ginalibod. Sila mismo sang iyang misis ang nagahimo sini. Nakuha niyang recipe sang iyang tiya nga nagapanghimo man sa lanson gamit ang kamuti kahoy, kag may toppings nga mascovado, cheese kag margarine. Ano yung recipe? Ang dugay mo na sa tiya. So, mga tiya mo ko, Brahman? Oo, dugay mo tiya mo muna. Ginapligyan mo sa una sa downtown. Aga, bligyan mo sa downtown? Ginapligyan mo sa una sa downtown. Tiya mo na testingaan na nabalaan mo nga brahon? Kaya negosyo daw kay pwede lang niya malibot. Bisa na sa mag-apo niya nga may mabakal. Santuanay, construction worker siya. Pero makapoy kuno kag may duha pa siya ka mga magagmay nga kabataan. Gani gintestingan niya man nga magnegosyo. Sa sulod sang duha ka semana, okay man kuno ang baligyanay. Makapaubos man siya sang 100 kalanson sa kada adlaw. Amo na nagaling, nagapanglakaton lang siya para makahapit-hapit siya sa mga suki niya kag malabyan siya sa mga customer niya man nga mga driver. Adlaw kag libod? Adlaw. Kalita ko ling asta downtown? Oo. Mapaubos mo ni? Oo, mapubos. Pila ka bilog na, Bravo? 100. Siya sa kadlaw? Oo. So, din dumping naman bakal yung mga lugar? Nang bisan din lang boss, nang depende man. Oo. Depende kay kita mga driver na bakal man. Ang mga driver man? May mga adlaw nga alas 3 pa lang makapauli na siya. Kung medyo pigaw ang bakanay, nagakahaponan siya. Wala gid siya nagapauli kung hindi mapaubos ang iya baligya para sulit man ang iya nga pagpanglakaton. Ulan kag init man ang iya nga ginasulay. Para kay Jico, kinahanglan maghimakas. Kinahanglan maningwa, ilabi na nga nagasugod pa lang siya sa iya kaugalingon nga pamilya. Mapaputulanson, doon ka klase, kinakisay nga pang pamahaw kung hapon ni pare sa kape, no? Nadumduman ko may isang gamay ko ginapakaon ko na sa nanay ko sa putulanson. Pero grabe ming ha, sa tagiti isang init lakton mo. Kag at least Barb, hindi siya apektado kung magsaka pag man ang pletik ginalakat niya. Pero balagan exercise man sir, matamat ang lakat, kag enjoy sa sulod-sulod sa mga ginabaligyan niya. Kabay pa ma-expand na siya, Roming, para magdako-dako man ang ginanso. Kasi mag-vibe niya sa dason. Kagamay itong mga balita sa Negros Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.